taxi driver nga ginasakyan sa empleyado sang ospital nga ginaligar ginlugos kag ginhold up ginpasakaan na sang kaso. Samtang kaso batok sa duha ka suspetsado nga ginapasuri naghimulos sa 17 anyos nga biktima ginahanda na. Si Zen Kilantang nakatuto. Nagpasaka na sang kaso si alias May matapos nakilala sang otoridad ang taxi driver nga ginsakyan sini. Duha na kabulan ang nagligad. Matandaan nga halin sa San Miguel, Iloilo ang biktima sang nagsakay sa taxi sa Haro Plaza. Nalipong si alias May kaginbilin sa banwa sang Oton. Base sa investigasyon, posible ginhimuslan ang biktima kaging kawatan matapos nga magkaladula ang iya gamit. Natipon na sang kapulisan ang mga ebidensya nga nagatudlo sa suspect. Samtang, ginahanda naman ang kaso nga rape batok sa duha ka mga na-identify nga sospetsado nga ginaaligar naghimulo sa 17 anyos nga dalagita. Madumduman nga gindala sa barangay Trapiche ang biktima sa baylo nga mamiesta. Nakilala lang siniyang duha ka lalaki sa social media. Ginahulat na lang sang Women and Children Protection Desk ang resulta sa medical examination agud mapasaka na ang kaso sa Lunes. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.